Ginapangabay naman sa Iloilo Provincial Health Office sa publiko nga likawanan ay temporaryo ang pagkonsumo kag pagkaon sang isda nga aloy. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Rodney Labis, ang head sang Health Service Delivery Division sang opisina, iyagin pahayag nga iniagod malikawan ang posibilidad nga makabakal sa kabatch sang aloy kung sa din ang ibang nga nakakaon ang naka-experience sang allergic reactions kag paglain sang pamatsag. Dugang pa ni Labis nga bangod wala ma-preserve sa maayong aloy kag kakulangan sang ice nga nabutang rason nga nagakaguba gilayon ng isda. Ginpahayag man sila nga agod malikawan ang gangay nga insidente. Dapat nga ibutang sa malamig nga suludlan agod hindi madali nga maglubok. Nagabig sa manini sa publiko nga kung magbakal sang isda, siguraduhon lamang nga preska ini kag pilion ang hindi pulang mata kag daw kaangay nga nadunot na bangod sa kadugayon. Sa aton man mga konsumidor, magbaka kita sa isda, i-check naton kung preska ini. Ma-check naton na pamagi sa iyang hasang, sa mata niya, kag sa baho man sang isda. And second, no, kung pagbakal naton, kag hindi ta papagkonsumuhon, itinloan ini kag butang anay sa ref or sa storage box nga below 4 degrees Celsius ang temperatura. And kung maghugas kita or maghikot kita sang isda, siguro na hugas kita sa aton kamot gamit ang habon kag tubig. Kag ang aton nga utensils ginagamit matinlo kaupod ng aton nga mga cutting boards para ma-prevent ang dugang nga kontaminasyon sa aton nga ginaluto. Kung may ka-experience kamo sang sintomas, sang scumbroid fish poisoning, magkadto kita gilen sa health centers kag sa hospitals.